Ang respiratory problem, parehos ang asthma, pneumonia, COPD o chronic obstructive pulmonary disease kag lung cancer, ang pilalang sa mga common nga balatian sa baga. Pero, ang ginakaalarma sa mga espesyalista sa baga sa subong, amo ang nagadamo nga nagagamit sang vape. Nagdubo man matuod ang kadamuon sa mga nagapanigarilyo sang tobacco, pero ang nagagamit naman sang vape kag e-cigarette ang nagsaka. Nagsaylo lang gali sa other form kag device ang smokers pero makahalalit sa gihapon sa baga. May mga smokers sang tobacco nga nagapensar nga ang pagkambyo sa vape ang nakapahagan-hagan sa pagguba sang baga. Pero sulod sa pulmonologist nga si Dr. Ronel Sario, ini ang pagpati sang kadamaan kay amo sini ang gusto sa mga kumpanya sang vape nga patihan sang ilang mga customer. Amo na ang marketing, no? Amo na ang pagpakilala sang vape industry sa mga ila produkto. But sa kamaturan, hindi alternatibo ang vape sa pagpanigarilyo. No, hindi siya nakalista sa aton nga therapy or smoking cessation program or rehabilitation mismo. So hindi gid ang vape products or vape nga mga devices ang isa sa mga tools para mag-untat sang pagpanigarilyo. Base sa pagtuon, ang vape nga sang 2003 lang nagsugod na production, sa subong pa lang may mga nagagawa na nga mga balatian nga dala sang vape kay may napatay na. Bisan bago pa lang ang vape, may mga kaso na nga nagapakita nga makahalalit sa gihapon sa baga ang vape. Kung padalman gid gani, ang sigarilyo, pila na ka-centuries nga ginagamit sang tao pero 19th century na nahibaluan nga makahalalit gali sa lawas. Pero ang vape, masobra pa lang sa duha ka dekada kag sa subong pa lang may mga kaso na nga nagakabalatian kag napatay. Sa Philippines mismo, no, kay maski globally, dabo-dabo na kaso sang nahalitan sang vape. And ang datos nga to was 2020 pa lang. More than 5,000 cases na I think ang nahalitan sang vape. Kag diri sa Pilipinas mismo, sang 2019 may na-report nga first case ang E-Valley. Ang E-Valley, ano ni siya? Ang e-cigarette or vaping associated lung injury. Okay, so ang E-Valley nabalaan sa isa ka 16-year-old nga babae, no? Nga nagagamit lang gid sang vape for the past 6 months. Wala sang iban nga comorbidities or iban nga balatian or iban nga risk factors, kundi vape lang gid. Kag ang kulubaan pagid subong sang 2022 or around 2023 may case na kita nga napatay tungod sa paggamit sang vape. Ini is case sang 22-year-old nga lalaki nagkadto sa ER tungod lang sang sakit sang dughan, so abi heart attack. Wala siya sang iban nga balatian, wala siya sang iban nga risk factors. So gakatingala sila nga after several hours, in 24 hours napatay ang pasyente. Kag gin-studyuhan gid ko ano ang cause, kag nabalaan nga vape lang gid ang risk factor sa ini nga pasyente. Gintun-an ang produkto nga ginagamit sa pasyente kag ito na pamatud-an nga ang E-Valley ang ginkamatay niya. Ano bala ang contents ng vape? Nakaibalo ka mo bala nga masobra sa 80 ka mga chemicals ang ara sa vape? Isa na diri ang nicotine nga ara man sa sigarilyo. Ang nicotine makaaladik. Mayara man ini sa carcinogens nga amo naman ang makatugas ang cancer. May iban nga mga flavorings kag scents nga ara sa juice sang vape nga daw parehos lang sa ginabugas ang tambutso sa salakyan. O silingon, daw parehos lang nga ginahit-hit mo ang tambutso sa salakyan kag tuman ini kapino nga mga particles nga nagarekta sa punta sang baga kay ni golpeada lang ang halit. Isa pa gid sa nadiskubrihan sa pagtuon nga mas addicting ang nicotine sa vape sang sa sigarilyo. Gani ang mga naga-vape nagapangita-ngita gid sini kun makatilaw na. Ang masubo sa karon kay pabata ang naga-vape sa Pilipinas. Sa mga datos man naton, 14.1% sa mga naga-use ang vape is 13 to 15 years old. No, kag sa global nga cases naton ang nagakahalitan sang E-Valley, do almost
30 to 50% sa mga cases nga na-report nga E-Valley atong ginhambal ko nga bartian tungod sa vape less than 25 years old. So makita naton ang target population sang ining industry nga amo ni gina-target nila kay bangod dasig sila ma-reach, dasig sila malabot tungod sa ilang marketing strategy nga ini is a safer alternative sa smoking. Kag common na sa Subo nga may mga kabataan nga nagakadakpan nga naga-vape sa sulod mismo sa school campuses bisan hindi pwede. Gani abiso ni Doc, kung ang imo bata addicted sa vape, istoryahon sang maayo. Istoryahon nga daw isa ka lang kabarkada niya. Karabanan iniabi sa ila nagabinutig o kung hindi mag-ako. Pwede ipastorya sa guidance counselor o kung sa school doctor. Kay ang grupo nila ni Doc Sario ang nagabulig sa mga eskwelahan para maedukar ang mga estudyante. Ang malawig nga ubo, ginahapo bisan lang magsaka sa hagdan, simptomas na nga may ginabatsyag sa baga ang isa ka tawo. Pero may mga pasyente nga wala gid may ginabatsyag pero nagakadiskubrihan na lang sa x-ray kung mag-apply na sa trabaho nga may diferensya na ang baga. Gan importante ang x-ray kag pulmonary function test para makita samtang temprano pa kung may diferensya sa baga. Sa Riverside Medical Center, may x-ray 24/7 kag mayara man sang pulmonary function test. Para kay Doc, nadala lang sa uso ining mga kabataan sa karon nga naga-intra-intra man sa vape nga wala makaintindi sang halit sini sa ilalawas. Bululigan ang ini nga problema sang komunidad kag kuntani, estrikto nga ipatuman ng ordinansa batok sa nagapanigarilyo kag sa vaping para maproteksyonan ang tanan. Sini nga Domingo, May 31 is World No Tobacco Day. Buligan ang kabataan kag ang mga na-addict sa vape nga makauntat. For more inquiries sa mga test kag x-ray sa lungs, magtawag sa number sa inyong screen.